Patawara ako. Papangula ko na ikaw, ginihigugma. Hindi na, pagpadayo na maluwi ka. Tungod ang tag sa katinaga, nagapadugang lang sang pila sa akong kasing-kasing. Kinpapati mo ako sa paghigugma nga isa lang gali kapakuno-kuno. Anong sala ako sa imo? Nga ginsilutan mo ako sang amo sini? Apang sa gihapon, hindi ako makabatas magbalo sa imo sang kasakit. Agud mabatyagan mo ang nabatyagan ko. Kundiin man ako makaabot, kundiin ka man. Tanday na nga sang makaisa. May isa ka tinugang naghigugma sa imo sang tampat. I thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Once there was a love. Sa tag sa kakabuhi sang tawo, kag sa tag sa kabahin sa iya kasing-kasing, may isa kahandumanan nga matahong. Masadya, masakit, kag makahalamot nga durot sang paghigugma. Kun kamo may handumanan sa paghigugma nga hindi malipatan, ipadala lang diri sa aton palatuntunan. Once there was a love. Kay ina, paghahataga namon sang kabuhi para sa inyo kalingawan. Once there was a love. Kagkaron, sa kasugpon sang kasaysayan ni Sarah, ngaya ginpasakop, kagaton man ginhatagan sang kabuhi diri sa aton palatuntunan. Once there was a love. Sa kasaysayan, ang aton paraiso. Is this goodbye? I hate to say. Be back in his arms. Forget me. Subong nang galingan lang schedule ko nga magpa-check up sa doktor. Tilawan ko abing at pangabayon si Ronald nga updan ako. Para bisan paano, mapakita ko man sa mga tao nga palangga niya ako. Bisan pa kuno-kuno lang. Tuod lain nga babaeng matuod niya nga ginahigugma. Mahimos ako. Pagkatapos, among pagkadto kay Ronald, nakaibalo ako nga ari siya. Tungod arang sa lakyan niya sa idalong. Ano? Kuhin schedule sang pinatal ko subong. Mga bailantani ako kung pwede mo ako nga maupdan. Tamaran ako mag-iho. Kabugat sang lawas ko. Ikaw na lang.
Di, sige. Masakay na lang ako sa tricycle, ah. Nakaibalo ako kung ginasakitan siya. Kaya naluhi man ako magtulog sa iya kung nagahibi siya. May mga bisis nga gusto ko siya palapitan kag Jackson. Apang ginapunggan kong kaugalingon ko. Kagtagsang madumduman kong ginpanghambal ni Joel. Kag ang ila sitwasyon sang nabtan ko sila dire sa balay. Nagasaka dayon ang dugo ko sa kakig. Kag inti ko basta na lang ang mapatawad si Sarah. Bahala na kung nagsakit ang buot niya kag nag-antos. Dapat lang ina sa iya. May nagdulog na tricycle. Amoy na sigurong sakyan niya. Ato na. Naglakat na. May imus man ako. Makadto ako sa police station. Mapaluap ako sa ila pagpangita kay Ronron. Anaog na ako. Donald! Chiska? Anong kinahanglan mo? Mahimo ba lang ang magpungko ka, anay? May hambalan lang kita nga importante. Please. Sige. Dasiga lang. Kaya nagadali ako. Ano? Nakita mo si Ronron? Sadin siya! Sugiri ako! Ronald, ara siya sa akon. Inimatuod na ginkidnap ang bata. Ako ang nagkuha sa iya. Ano? Ronald, mapaatag ako. Gintuntong mo ako, Chiska. Ginhimo mo ako nga tanga. Hindi matuod din na, Ronald. Kinahanglan ko lang abuhaton ato para mabugus man ang pamilya ko. Kinahanglan namo ni Joel ang bata. Wala ka mo sang matarong sa iya. Anak namo siya. Anong siling mo? Anak na mo ni Joel, si Ronron. Hindi! Hindi matuod din, Chiska. Hindi ako paglahugi sa amo sila. Ronald, wala ako nagalahog. Matuod ang ginasiling ko. Hindi matuod na nga naamnesya ako sadto. Pareho sa ginapatihan ninyo. Nagpakuno-kuno lang ako. Nga wala sang matandaan sa pagkatawo ko. Sang tiyon nga ito. Nagabusong na ako sang duha ka bulan. Desperada ako sang tiyon nga ito. Tungod hindi pagtindugan ni Joel ang salabto niya sa akon. Hindi ako mahimo nga magpauli sa amon na amusad to ang kahintangan ko. Tungod nahadlok ako sa mga ginikaanan ko. Gani nga naglayas ako. Naglayas ako sa kundiin nga lugar. Nakatilaw ako sang sobrang nga kagutom kagkakapoy. Tubtob nga napadpad ako sa duog nga ini. Ang madasun nga natabo, hindi ko na madumduman. Basta, nakabugtaw na lang ako. Isa kaaga sina, naara na ako sa inyo. Kagpagkatapos, nagbiha ako dire. Nagpauli ako sa amon. Didto kag nahibaluan ko, nga madugay na gali ako nga ginapangita ni Joel. Kag amo man ang mga ginikanan ko. Nagpangayo sang patawad si Joel sa nabuhat niya nga sala sa akon. Kaginhambala niya ako nga handa siya nga
nga tindugan ang obligasyon niya sa amon anak. Kag mapakasal kami na duha, ganigin baton ko siya. Tungod kinahigugma ko siya gihapon, Ronald. Gintampad ko sa iya ang bahin sa amon anak. Kagin kasugta namon, nakuhaon ang bata. Kag magsugod sang amon kabuhi, kaupod ang bata. Wala siya makahibalo nga ako ang nagkuha sang bata. Nga! Ginlikom ko ini sa iya tungod ang gusto ko nga papatihon kamutanan nga wala ako sang labot sa pagkadula sang bata. Apang, wala man ako naghuna-huna nga makahatag ini sang dako nga problema sa amo ni Joel. Kagamo man sa inyo ni Sarah, nagamo kita tanan tungod sang kabuangan ko. May ginsugid sa akon si Joel. Kagina ang rason kung nga nagkadto ako diri. Para nga pangayuan sang patawad ang ginhimo niya. Subong man ang kabuangan nga nabuhat ko, Ronald. Ini ka magkaakig kay Sarah. Wala siya sang sala kung nga nga nag-upod siya sa bana ko. Ginpapati siya sini nga may relasyon kita nga duha. Kani gusto niya nga magtimalos. Ano? Oo, Ronald. Tungod ang pagpati niya, ikaw ang rason sang masamay kong pagkadto dire. Sadtong nagliligad ng mga inadlaw. Nakita niya abi kita isa kabes sa restaurant sa syudad. Ronald, patawara ako. Ako ang ugat sang tanan ngayon. Ginhandom ko lang ang iloy sang akon anak. Apang napaslawan ako. Tungod ikaw kag si Sarah ang ginapangita ni Ronron. Kag nagtampad na ako kay Joel, ngara sa akon ang bata. Ginpatag ko sa iyang tanan niya sitwasyon. Kani ginkasugta namon nga ibalik na lang si Ronron sa inyo. Total, nagabusong naman ako sang duha ka bulan ha. Hulatong na lang namon nga mag-abot siya. Buwas, ari na si Ronron. Nakahibalaw ako nga mabilin ko siya sa maayong nga mga kamot. Kagsalamat sa pagpalangga mo sa akon, anak, Ronald. Hinali lang ang naglayan ng pamatsyag ko. Gani, wala na lang ako nagpadayon sa pagpa-check up sa doktor. Nagpauli na lang ako. Kinahanglan ko lang sigurong pahuway. Ay.
Si Ronald, ano ayan ang ginabuhat niya subong sa balay? Wala ba na siya naglakat? Agod pangita kay Ronron? Kadamos ang likom nga ako na tokibanggikan kay Chiska. Apang hindi na kinahanglan nga magpamangkot pa ako. Apang magapabilin nga mangin tunay kong anak si Ronron. Wala sa mabag-o sa balatyagon ko sa bata. Ang kinahanglan ko nga si Kasuhon Subong. Among sitwasyon na mo ni Sara. Apason ko siya sa klinik. Kaya na nakita kung naglakat pa kanto sa iya sa lakyan ah. Sa balay siya naghalin? Ato na siya. Pamatsyag ko. Dugin buno sa matalom nga bagay ang kasing-kasing ko. Hindi mahimot ni gagapangimun ako. Kaya na, ginbalibaran ako ni Ronald. Sa ginhagad ko siya nga updan ako sa klinik. Tapos Subong, nakita ko nga sa balay naghalin si Cheska. Siguro, maupod naman sila sa pagpangita kay Ronron. Mas gusto pa ni Ronald na magkaupod si Cheska sang sa ako niya asawa niya. Hindi ako magdiretso sa balay ha. Makadto ako sa wayang. Mapungko ako dito sa paborito kong apulungkuan. Ang dako nga bato. Hindi ako mahimo nga magsala. Si Sarah nakita ko nga nagdali-dali palayo. Nagbalik siya. Kaya nga wala siya nagdiritso pa uli. Nakita ayahan niya si Chiska nga naghalin sa balay. Bisan hindi niya pag-akuon. Nakaibalo ako nga nagapangimon siya kay Chiska. Lagson ko siya. Dito siya nagpadulong sa wayang. Sara! Sara, madali lang! Sara! Bah, wala siya nagbalikid. Apang nakahibalo ako, nga nabatian niya ang pagpanawag ko. Nasigon kong paglakat. Sundon ko siya. Bisan diin siya mapadulong. Mga abyan, sundan ninyo sa pagpamati ang katapusan nga bahin sa kasaysayan ni Sara, nga iyagin pasakop
Kagaton man ginhatagan sang kabuhi, diri sa aton palatuntunan. Once, there was a love sa kasaysayan, ang aton paraiso. Sa direksyon ni Marnie Mungkal. Someone